Hosana Diyos sa langit. 10 minutes pa. Liwat tayo rin. Ay, si Mama Jelly galing. Kay Gabi Tula, tsaka pagka sa maga. Tapos, hindi siya sige, malutong bahay na lang. Mas nagpipay siya. Ay, medyo concern sa Delta. Malaki ginapala siya. Ni sa hindi luto. Yung nanay halo. Sige, hindi ko lang pag-push. Lupa ka lang to sa mga sequence. Patang. Last try. Mag-aabot ang hari, makita ng agamhanan. Tahuran siya, tahuran siya. Instrumental. Gugma niya'y pagkita, ang sala tagin kuha. Mag-aamba, mag-aamba. Hosana, Hosana, Hosana Diyos sa langit. Hosana, Hosana, Hosana Diyos sa langit. Madamo nga katawhan, handa magsunod sa Diyos. May pagtuo, may pagtuo. Ang kaligon maangkon, kung kita mga muyo, magaluhod, magaluhod. Hosana, Hosana, Hosana Diyos sa langit. Hosana, Hosana, Hosana Diyos sa langit. Limpyuhi kabuhi ko, nga makita ang kagamhanan mo. Sundon ko ang gugma mo sa ako. Limpyuhi kabuhi ko, ang tanan para sa ginharian mo. Sa akon panglakaton, sa himaya mo. Hosana, Hosana, Hosana Diyos sa langit. Hosana, Hosana, Hosana Diyos sa langit. Hosana Diyos sa langit. Hosana Diyos sa langit.
sa tanan nga panahon. Tugma mo, hugma mo. Sa imo krus makaluhod, kaya ko imo gintubos. Gugma mo walay tubos. Nabanhaw ka kag nagdaog, himaya kag imong dungog. Anong makahamulag sa ato? Naapinan mo, nabantayan, gintibong mo ako, hinhigugma mo. Sa imo krus magaluhod, kaya ko imo gintubos. Gugma mo walay tubos. Nabanhaw ka kag nagdaog, himaya kag imong dungog. Anong makahamulag sa ato? Sa imo krus makaluhod, kaya ko imo gintubos. Gugma mo walay tubos. Nabanhaw ka kag nagdaog, himaya kag imong dungog. Anong makahamulag sa aton? Ginubig mo ang kanulong, sang nagatus ka sa krus. Ginubig mo ang kanulong, sang nagatus ka sa Good morning, mayong aga sa tanan. Nga ari diri. Good morning. Amon man ginaabi-abi ang mga nagalantaw through Facebook Live, kang mga nagapamati through DYVS. Maayong aga sa inyo nga tanan. So ari naman kita para magdayaw, magsimba sa aton mahigugmaon nga Dios. Amen. Amen. So gina-request ko ang tanan sa pagtindog, no? Kag kita mga muyo. Na-request ko si Pastor Winston, si Pastor Gary sa pagpangamuyo. Father God, salamat gid sa ini nga tion nga makasimba kami sa imo sa espiritu kag sa kamaturan. Sa imo mga katawhan nga ari diri subong sa ini nga aga. I-bless Lord ang mga magasimba sa imo. Bless Lord ang amon nga praise and worship team. Bless man ang amon speaker karon nga si Pastor Winston nga magadala sang imo mensahe. Kag Lord, i-bless ang mga tao nga kabay pa masimba gid nila ikaw sa ini nga aga sa simbangan nga dapat lang gid nga ihatag namon sa imo. Kay tanan ini halin lang gid sa imo, kag ginhimo mo kami tungod magkabuhi para sa imo. So Lord, gina-entrust namon everything sa imo. Kag ginadayaw ikaw namon, kay ikaw ang amon maayo nga amay. We ask this in Jesus' name. Amen. Amen. So, antes kita magkanta, meron ako basahon sa libro ni Juan. Ang hambal diri.
Nagsiling si Jesus sa ila. So, si Jesus nagambasa sa iyang mga disipulo. Hindi kamo magsagi palibog. Magsalig kamo sa Diyos, kag magsalig man kamo sa akon. Didto sa balay sang akon amay may madamo nga mga kwarto. Magauna ako didto para magpreparar sang lugar para sa inyo. Hindi ako magsiling sini sa inyo kung hindi ini matuod. Kung dito na ako kag nakapreparar na sang lugar para sa inyo, mabalik ako agod kuhaon ko kamo. Agod nga kundiin ako didto man kamo. Hallelujah. Kanami isang mensahe, no? Kanami isang ginhambal diri sang aton Ginoong Hesukristo. At tutos sa lugar siya amay sa langit, nagaprepara sang lugar para sa aton. Kag isa ang pagidang iya nga promisa sa aton, balikan niya kita, hindi niya kita pagpabayaan. So, magakalipay kita, kibalikan kita ya sang aton Ginoo. Tanan nga nagatuo kay Kristo Jesus, miski ano man ang aton ginaagyan di sa kabuhi, may mga pagtilaw, may mga kalisod sa aton nga pagpanglakaton sa aton pagtuo, kisa hindi mahapos, no? Pero ang Ginoo, tapuso niya ang ginsugdan niya sa aton. Amen? Amen. Kita magasalig sa Diyos. Sabi palakpakan tang Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Makanta kita. Kabuhi ko ikatugian, ikaw lang kinahanglan. Kung magtawag imo pamatian, sa kalisod ikaw dangpan, unahon ka kinahanglan. Kapaubos ako sa imo lang. Ikaw ang dalan, kabuhi ko sa imo itugian. Ikaw ang dalan, kabuhi ko sa imo itugian. Yes, Ginoo, ginatugyan namon ang imo amon kabuhi sa imo. Ara ka permisa ko sa anuman nga tiun, bugay buga na gid para sa ako. Laka nagabaylo, lakagit nagabaylo, ang subong halin sa to. Padayon ka nga Dios hasta san ikaw ang dalan, kabuhi ko sa imo itugian. Ikaw ang dalan, kabuhi ko sa imo. Ikaw ang dalan. Ikaw ang dalan, kabuhi ko sa imo itugian. Ikaw ang dalan, kabuhi ko sa imo itugian. Ikaw ang dalan na matuuran, kakabuhi pagtuo sa imo. Kabuhi ko imo. Ikaw ang dalan. Ikaw ang dalan, kamatuuran, kakabuhi pagtuo sa imo. Kabuhi ko imo. Ikaw ang dalan. Ikaw ang dalan, kamatuuran, nagkabuhi pagtuo sa imo. Kabuhi ko imo. Ikaw ang dalan. Ikaw ang dalan, kamatuuran, nagkabuhi pagtuo sa imo.
Ginatugyan namon ang amon mga kabuhi sa imo, Ginoo. Salamat kay kung magtulo kami sa imo, gaka-encourage kami, Lord. Salamat, Gid, kay ang imo nga pagpalangga sa amon, matuod-tuod. Wala nagalubad, wala, Lord, nagabase sa amon, pwede mahimo kung sino kami. Ginpili mo kami, Lord, na imo mga katawhan para palanggaon, kagang abundant life, minuswagong niya kabuhi, Ginoo, sa imo lang, Gid. Salamat. Amon ginadeklara subong kung gaano ka kamayo. Salamat, Lord. Daya mo ng Diyos, mga utod ko, simbahon ang ngalan niya. Magkalipay kita sa pag-amba, simbahon ang ngalan niya. Hallelujah. Nagsilak na ang bag-o nga adlaw, oras naman sang pagkanta, sa anuman nga pagtilaw nga aton Hallelujah. masugata. Hallelujah. Padayon lang nga magsinadya kita. Pagdaya mo ng Diyos, mga utod ko, simbahon ang ngalan niya. Magkalipay kita sa pag-amba, simbahon ang ngalan niya. Hallelujah. Wala siya. Ang Diyos Nga mahigugmaon, ngalan mo dako kag maalwan ka, tanan mong kaayo pagakantahon ko. Kadamo rason nga magmalipayon, pagdaya mo ng Diyos, mga utod ko, simbahon ang ngalan niya. Magkalipay kita sa pag-amba, simbahon ang ngalan niya. Kagkun adlaw na nga kita magluya, oras na sang gintak na niya, kanta sang pagdayaw aton lang ipadayon, sugod subong hasta sa gihapon. pagdaya mo ng Diyos, mga utod ko, simbahon ang ngalan niya. Magkalipay kita sa pag-amba, simbahon ang ngalan niya. Simbahon ang ngalan mo, Jesus. Simbahon ang ngalan mo. Salamat, Ginoo. Salamat, Ginoong Jesus. Paging palangga mo kami. Salamat, Ginoo, kay ginabaton mo kami, Ginoo. Ginbaton mo kami sang buong buo, Lord. Salamat, Gid, sa imo protection, mga bugay mo sa amon, sa mga blessings. Pag Lord, ikaw mag-aabot. Mag-aabot ka para kuhaon mo kami, Lord. Kag sa lugar mo, Lord, wala na sang kasubo, Ginoo. Wala na sang kasakit, Ginoo. Salamat, Ginoo. Mag-aabot ang hari
siya, tahuran siya. Ug manyagin pakita, Ang sala tagin kuha, mag-aamba, mag-aamba. Hosana, Hosana, Hosana Diyos sa langit. Hosana, Hosana, Hosana Diyos sa langit. Madamo nga katawhan, handa magsunod sa Diyos, may pagtuo, may pagtuo. Ang kalig-on maangkon, kung kita mga muyo, magkaluhod, magkaluhod. Hosana, Hosana, Hosana Diyos sa langit. Hosana, Hosana, Hosana Diyos sa langit. Limpyuhi kabuhi ko, nga makita ang kagamhanan mo. Sundon ko ang dogma mo sa ako. Limpyuhi kabuhi ko, Lord. Limpyuhi kabuhi ko, ang tanan para sa ginharian mo, sa akon panglakaton, sa himaya mo. Hosana, Hosana, Hosana Diyos sa langit. Hosana, Hosana, Hosana Diyos sa langit. Hosana Diyos sa langit. Hosana Diyos sa langit. Plakpakan tang Diyos, hallelujah. Salamat, Ginoo. Salamat. Salamat, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mayong aga naman sa inyo tanan. Salamat gid nga in spite no nga ang panahon naton hindi gid amo na ka maayo pero you are here ari ka mo subong ka ginakita gina sa Ginoo. Amen. So mga di tanay bago ta mag come into His presence. Duko lang ta ka magpiyong. Amay namon sa langit, salamat gid. Salamat sa pagdulong nimo diri sa amon sa sininga lugar. Sa pag-respond, sa pag-answer, sa pagsabat sang imok tawag sa amon kabuhi. Ginoo, bugayi ang imo mga katawhan. Tagaay sila sang kusog, sang kaalam, sang wisdom, sang strength, sang tanan nga bugay sa langit abrihi Lord gagagi bu sa ila kabuhi subong. Hindi tanan ginapangay namon sa ngalan ni Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sige, lingkod ta. Maayong aga gid, especially sa galantaw sa amon nga Facebook live streaming, sa kapamati sa radio, sa Voice of Salvation, even sa YouTube, no? Thank you, ari ka mo subong together with us.
Welcome sa His Life Ministries 10 a.m. Ilonggo service. No, amo ning aton nga Ilonggo service kag ang tanan welcome gid. Maski wala ka mo hambal Ilonggo, Bisaya man or kwan, welcome kamo sa sini nga lugar. So thank you nga ari kamo diri tanan. Okay, sige. Karon nga Sunday, karon nga Domingo, sugot man kita liwat sang bag-o naton nga series, no? If you notice, kunari kamo diri even nag-start kamo May, June, July, ang aton August, no, until September, ang aton nga series bala ga-connect siya. Do hindi siya nga naglapta. So connected ang aton nga series subong, ginatawag naton nga ang matudtuod nga pagsamba or authentic worship. No? Do connected siya sa Be Ready naton nga series last month, sa September. So subong October. Correct, September, October gali subong, no. So amo na nga nami gid kunari nakamo diri kay ang aton nga series, ang serye naton nagaangot-angot sa aton. Anong purpose nga gaangot-angot? Para sa aton pagtubo sa aton sa hibalo naton sa Ginoo. Kay kun damo kita nahibalan about ang aton Ginoo, syempre makilala ta siya, kag kun makilala ta siya ang iya kaayo, dira ta nagatubo sa aton pagtuo. Okay, so masugod kita. Authentic sa English, no, ang ginatawag authentic worship. Sa Ilonggo ginatawag naton ini nga ang matudtuod gid nga pagsamba, worship, pagsimba sa Ginoo. Okay? Sige. So, ang subtopic ta is understanding the nature of authentic worship. Ano bala ni? Ano gid bala paano pa hibaluta kun ang imo nga pagsamba sa Ginoo matudtuod gid? No or kahibalo ka bala magsimba, magsamba sa Ginoo, magworship sa iya? So, ang aton foundational verse ginkuha naton sa John 4 24, wait lang ha, masaylo ko sa John. Sa Juan. John 4:24. Wala ko mabutang dira no sa aton nga PowerPoint presentation. Dali lang gid. John 4:23 to 24. John 4. Okay, hari na. Basahon naton. 23 to 24. Pero ang tion magaabot. Kag nag-abot na nga ang matudtuod nga mga manugsimba ginatuytuyan sang espiritu sa pagsimba sa amay suno sa kamatuoran. Amo ini ang mga manugsimba nga luyag sang amay nga magasimba sa iya. Ang Dios Espiritu kag ang mga nagasimba sa Dios dapat tuytuyan sang Espiritu sa pagsimba sa iya suno sa kamatuoran. Okay. So ang matudtuod gali nga pagsimba, nga pagsamba. Ang pagsimba sa iya sa Espiritu kag sa kamatuoran. Later on i-explain naton paano magsimba sa iya sa Espiritu kag sa kamatuoran or sa English pa in spirit and in truth. Amo nang aton nga foundational verse sa siningaga. Ikaw bala isa ka matudtuod nga manugsimba? Ikaw bala matudtuod nga magsamba? Worshipper ka bala? So i-define nato na anay kung ano ning worshipper, ano ning mga worship, no? Wait lang, kinadula ang akon nga kudigo. Okay. Makita ninyo sa screen ninyo. Ano ang true worship, ang matudtuod nga magsimba? Ang matudtuod nga pagsamba, nagakinahanglan sang isa kay human attitude, imo nga pagtan-aw, ang imo nga batasan, no?
Kag ang pag-imo nga pag-submit o pag mangin kuan ka sa Ginoo, mangin masulundon naga-submit ka sa iya. Amo inang kuan gid ang matutuod nga pagsamba sa isa ka Dios, no? Kag ang ini siya nga pagsamba, response ini or pagsabat naton sa revelasyon sa aton Ginoo sa kaugalingon sa aton kabuhi na ikaliwat. Medyo pero may requirement. Kung kita matutuod nga manog samba, manog worshiper kita gid nga matutuod. Response ini or sabat naton sa pag-reveal sa Ginoo, sa pagpakilala niya sa aton kabuhi. Okay? Pero may requirement siya. Dapat kung ikaw matutuod nga manog samba or true worshiper, dapat may relasyon ka anay sa Ginoo. Nagaangot ka sa iya. Kag maski ano kagamay sa imo pagkilala sa iya, nakilala mo siya sa imo kabuhi. Paano naton makilala ang Ginoo? Kaya hindi siya makita. Espiritu siya. Paano ko makilala ang Ginoo man? Makilala mo gid siya nga. Una-una gid, may mga sirkumstansya sa aton kabuhi nga kung balikdan ta lang, kag i-analyze, matutuod gid. Makahambal ka nga, imposible ito sa akon kung ako lang. Diyos gid ato ang nagbuhat. Kinahanglan naton i-acknowledge, no? Kinahanglan naton i-makilala ang mga binuhatan sa Ginoo sa aton kabuhi. Importante gid ang mga utod. So first, may relasyon ka dapat. And second, acknowledgement sa mga hinimo niya sa aton kabuhi. And third, there is also the factor sang faith. Hindi mo gid na madula. As kung na believer ka, Kristiyano ka, ang imo gid pagtuo sa Dios. Faith. No? Because without faith, it is impossible to please God. So importante gid may pagtuo ka gid sa iya. Okay, so muna ang kung i-define ta gid, later on i-expound ko pa gid na kung how to worship in spirit and in truth sa kamaturan. So ang question naton subong aga, are you a true worshiper? Matutuod ka ba lang ang manog simba? Matutuod ka ba lang ang manog samba? Or gakadto ka lang diri kay damo ga kwan sa imo and then ano ganin ni may term sina ang PPP. Amot kun kabati ka mo PPP? Pungko pamati puli. So in PPP hindi niya ginhatag sa gobyerno nga may PPP tama ba? May PPP ginhatag gobyerno? Lain na yan no? 4-piece na gali 4-piece ni 3-piece lang. So hindi kita ya mo sina, hindi kita ya 3-piece, 4-piece. So matutuod gid kita ya nga manog simba sa aton Ginoong Dios. Kay kaayo gid siya ang aton Dios, nami gid ya. Amo ginahambal ko sa inyo, kaayo gid sa iya nga Ginoo nga Dios nga Amay. Hindi ko ma-describe sa inyo. You have to find out kamo ya experience sa inyo kabuhi kung ano kaayo sang Dios. Kay hindi gina siya mapakitang gilas na siya sa inyo. Okay. So are you a true worshiper? Hambal sang Ginoo diri sa 4:21 i-backtrack ta kadali, no? Sa Juan, kay naging basa ta chapter 4 ato, verse 23 to 24. Kung mabalik kita sa 21-22, hambal ni Jesus. Si Jesus nagsaling sa iya, inistorya, inisang Samaritana nga babae. Kung familiar ta sa aton Bible, this is about the story of the Samaritan woman. Sige, matag na lang ko background, no? Ining Samaritan woman, ang background na isang Samaria. Yung Samaria, lugar ini sa Israel sang una, nga ang mga Hudeo dira, hindi pure. Nangasawa sila sang mga outsider. Ano pa, gin-consider sila nga half-breed balay, na blang mistiso. No? Hindi sila pure breed nga Hudeo, nga mga Israelites. So half sila, half outsider, half Jew. So gin-consider sila nga second-class citizen. May gamay nga prejudice, nga discrimination sa ila pagtanaw sa mga ang mga Hudyo nga pure blood. So nung pag-separate sila, pero ang Ginoo, gina-recognize gid sila nga part
sang chosen, no? Israelites gid sila, Jew sila. So amo pa nagkadto si Jesus sa Samaria, wala gagi ang mga Jew ya. Kung ikaw Hudiyo kung matutuod, galibot na sila. Ang Samaria is tunga sang Israel, galibot na sila, wala gagi mga Juda. Pero si Jesus yan nagkadtugid, sulod gid siya sa lugar Sikar ang ngalan, Sychar, Sikar, no? Banwas ang Sikar. Kag dito siya nagpungko sa may bubon. Kag samtang nagapungko siya, nagabot ang Samaritana nga babaye, kag nangayo siya tubig. Kag nagstoryahanay sila, and he found out nga ang babaye may 5 ka bana, kag ang bana mga kaupod na, hindi niya bana. Mga live-in niya sa una. Ang ika-6 hindi niya bana. Ti amo na nga napakta na kwani na prophesy ni Jesus sa iya kabuhi, ano pa nagpati siya. So nangayo sa iya si Jesus ang tubig. Hambal sa babae, nga mangayo ka sa akong tubig. Kaya ikaw isa ka Hudiyo, ako isa ka Samaritana, wala na sila yan nag-collaborate sa sina ang mga katauhan. So gin-offer ni Jesus ang water of life sa iya, nga siya mismo. Si Jesus is the water sang kabuhi, tubig sang kabuhi. Okay, so hambal ni Jesus sa iya, Inday patiha ako magaabot ang tion nga indi sa sining nga bukid o kon sa Jerusalem magasimba sa amay ang mga katawhan. Kamo nga mga Samariahanon wala gid makakilala kung sino ang inyo ginasimba. Kami nga mga Hudiyo nakakilala kung sino ang amon ginasimba tungod kay ang kaluwasan magnagagikan sa mga Hudiyo. Amo nang hambal sa iya sang Ginoo. So kung i-translate nato na sa English, wala kakilala, neither ang pagsimba, nagasimba sila because of the place. Ang mga Samarihanon nagasimba sila sa Mount Sinai, sa bukid ni Moses. More on sa law sila, sa kasuguan ni Moises sang una, muna ginastuman nila, no? Tapos ang mga Hudiyo naman niya dito sa templo sa Jerusalem, dito sila nagasimba. So may form, no? Nagasimba ka, nagakadto ka sa isa ka lugar kay tungod nga hambal mo ara dirang Dios. Tapos makadto ka man sa Jerusalem kay hambal mo ara man dirang Dios, pero ginbag-o ina ni Jesus Christ nga konsepto. Grabe nga paglubag niya sang thinking, no? Pareho man bla subong sa aton, gakadto kita sa simbahan kay kuno ato didto ang Ginoo. Kadto ta sa lugar nga daay tutong Dios kadto ta to. Ginbag-o sang Ginoo. Mga utod ginbag-o sang Ginoo ang konsepto. Nga kung ikaw isa ka Kristiyano, ginbaton mo si Jesus Christ as your Lord, Ginoo mo kag Dios. Ang balaan nga espiritu magapuyo sa imo. Ara sa imo ang balaan nga espiritu. Holy Spirit, kung ginbaton mo si Jesus Christ. No, kay ginhugasan ka sang dugo ni Jesus, limpyo ka na, makapuyo na sa imo ang balaan nga espiritu. Ang Diyos mismo. The Holy Spirit, the Ruach HaKodesh, makapuyo sa imo, maka-star sa imo. So kita gali ang bag-o nga templo sang Dios. Ikaw, kamutanan, ako, templo ka sang Dios. Nakuha nyo? Maski diin ka maglakat, mga kabataan, templo ka mo sang Dios. Ang Dios ara sa inyo. Importante gina nga konsepto nga ba dapat naton mabalaan. Ang Dios nagapuyo sa inyo. Ngani careful lang kita arang Dios sa imo subong. Ikaw templo ka sang Dios. So hindi ka na dapat maghambal. Okay man kadto ka diri, makadto ta di kay lain man na ang corporate gathering ha. Ang assembly of the saints nga ginatawag. No, ang aton nga back to church blood, if you remember, gagather kita because we want to encourage one another to mature in the faith, no? Amo na nga aton nga kwan. Pero when you worship the Lord, kung magsamba ka sa Ginoo, magsimba ka sa iya, ara na sa imong Dios, ara sa tagipusoon mo. So maski diin ka magkadto, ara ang Dios sa imo. Gapati ka mo. Importante gid bala. Gapati gid kita. Maski maglakat ka sa Libertad, kadto ka sa SM, kadto ka sa Lopwes, ang Diyos ara sa imo tagipusoon.
Hindi ka na maseparar sa Ginoo. Gani, ang aton nga ginabuhat, pagsamba na sa iya. Every moment of our lives, every second of our lives is a worship unto the Lord. This is called an attitude of worship. Because ang imo Ginoo, ara na sa imo, so hindi na ikaw, kundi Ginoo na. Okay? Sige, padayon lang tanay. So, muna matutuod ng worship, ara sa imo. So, mag-worship pa sa Ginoo, for example, kay na nagkanta, kita sang nami ng mga kanta, ikuan mo ang imo nga, by faith, gapati nga ang Ginoo, Lord, buligi ko sa pagsamba sa imo Ginoo. Ang akon focus, ang akon concentration, ara lang sa imo. Gakanta ko para sa imo Ginoo. Kay ari ka sa akon. Muna siya ang attitude of worship. So, ang next question is, masimba kita sa Ginoo? Why should we worship God? No? Damo rason. Damo gidya rason nga mag-worship sa Ginoo. But, ang matudtuod gid sa sining nga kamaturan, ang worshiping, ang pagsamba sa Ginoo, amo nang purpose naton kung nga kita created. Grabe gali. You were created for worship. Ano pa, kung ma-notice ninyo, dito sa Amerika, may mga Indians dito. Kabati na kamo mga Indians, no, sa Amerika. Wala sila kakilala sa matutuon nga Diyos. Pero, nagasamba sila sa mga, totem pole, mga kahoy. Amo man diri sa Pilipinas, sang wala pa diri ang Christianity, ang ginasamba sa mga tumandok, ng mga nag-start na diri sang una, ang tawag nila Bathala, ano pa gani? Sa Ilonggo, ano? Kakilala ka mo sa Ilonggo, Bathala, Tagalog na siyang word, no? Sang Diyos-Diyos. Hindi sila matutuod, nagasamba sa kahoy, tanan-tanan lang bato, nagasamba sila, nga innate, aragid gali sa ato, nature, sa pag-worship, sa pagsamba. Because we are created for worship. Ang balgan isang Bible, I put eternity in your heart. Ginbutang sang Ginoo ang walang katapusan. Anong eternity sa Ilonggo man? No, walang katapusan nga kabuhi ara sa aton. So muna dapat ang aton attitude. Why should we worship God? Because gin-create ka for worship. Kung gusto niya reference verse, ara Psalm 29, 1-2, 1 Corinthians 10:31, Ephesians 1:3-6, Philippians 2:9-11. So you and I, ginbuhat kita sa Ginoo to worship Him, magsamba sa iya. Amo nang central focus, amo nang we glorify God, His life, ang vision is glorify God and make disciples. We glorify God by making disciples. We worship. Glorification is just worship. Okay? Sa Ecclesiastes 3:11, gahambal dira, ang Ginoo ginbutang ang eternity sa aton heart, amo nang hambal ko kay ina. And ini nga verse ginahambal para ma-satisfy, mabusog ang aton nga earthly endeavors. May kakulangan. Nakita nyo, nga ang tawo nagakadto sa droga. Nga ang tawo nagapangita sang relasyon, no? Because there is an emptiness, may void, may bakante nga lugar sa tagipusoon nga kinalan i-fill upan. So kung ikaw wala kakilala sa Dios, fill upan mo na sang mga nagkalain-lain nga mga butang. For example, drugs. For example, relationship nga forbidden. Ano pa ang mga kabataan naton nga pangita pagpalangga sa diin? Kung hindi mahatag sang ginikanan ang ila ginapangayo nga pagpalangga sa ila, pangitaon na nila sa gwa, delikado na. Delikado na mga utod. Kaysa most of the time ang pagpalangga sa gwa hindi matutuod ng pagpalangga, kundi selfish love na. So careful lang ta sa aton kabataan, ihatagid, ilavish, ipuna aton kabataan sa pagpalangga. Nakuha niyo ang but ko sa Ginoon?
palanggaagid sila, hindi man nga spoil mo Disiplinahon mo man siyempre Ang pag-spoil sa bata is not true love. Nga ginapadako mo siya nga pigaw. Buyan mo na siya sa kalibutan, kung spoiled siya, he will not survive. She will not survive. Tudtod gid na. Dapat ipakita ta sa aton kabataan kung anong matutuod nga pagpangabuhi within the bounds of discipline nga matama. Magdisiplina kita sa aton kabataan, i-explain gid sa ila nga agin disiplina mo sila. Kay kung balbalon mo lang sila diretso, wala sila kaintsindi nga agin balbal mo sila, anong matabo? Marebelde sila. Wala sila kaintsindi mo, agin balbal ko ni nanay man, agin balbal ko ni tatay man. Do wala man ko sa mo. So wala kaintsindi. You have to explain nga inday, totoo, nga agin buhat mo ni. Hindi ni bala maayo, mo ni punishment. Nakuha nyo? So explain anay bago punishment. Para ma-appreciate nila. Hindi mo na nipagbuhaton liwat ha? Okay. Sige, padayon ta. So we are made for worship. Next, ang aton Diyos, amulanggid, ang worthy, ang nagakaangay, nagakadapat nga aton simbahon. Ang matutuon nga Diyos. Ang Diyos Amay, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, isa lang na sila. Amo gid ang matutuon naton nga dapat sambahon. Wala na sang iban pa. Okay? Hindi naton pagsambahon ang kwarta. Ang kwarta is just a tool. Ano lang na siya, instrumento lang sa pangabuhi diri sa kalibutan. Kasi sa langit, wala naman, hindi mo na kinahanglan kwarta. Instrumento lang na hindi magpadala sa kwarta. Hindi paghimua nga ang kwarta kontrolon ikaw. Paano ko ginakontrol sa kwarta? Kung may nagakinahanglan bulig, mga utod, Aryo, paano ka ginakontrol sa kwarta? May nagakinahanglan bulig, hambal mo. Hindi ko na sa pagbuligan kanugon sa kwarta. Sunod lang Ay, kadako, kala ba, baskog pa sang lawas na, ang buligan ko naman. But you have the capacity, may ara ka abilidad sa pagbulig. Pero wala mo ginbuligan. Nga control ka sang kwarta mo, mas mayo pa sa imo nga i-keep mong money. Damo ko bla kilala. Nakilala ko, prominent nga family diri. Napatay ang iya utod. So, wala sang family nga ipasa ni ang iyang may manggad, may kwarta. Ginhatag sa mga utod, divided by. So may nakabalo, ng mga parente man, kabalo ka naman kung may kwarta ka, di ba? Kung damo ka kwarta, damo ka man sang parente. Tutuod gina, it's a fact of life. But then, may ara man gid nga matutuod nga nagakinahanglan sang bulig. Amo lang nga i-aton nga i-filter out, hindi ka man magpainto. Kaya ambal nila, duwa laman ka klase ang tao dis kalibutan mo. Ang nagapainto kag manoginto. Careful lang ta. So kung matutuod gid yan nagapangayo sa imo bulig, buligi. So in short, may kwarta siya, galing kay daw si Liambal daw naman mauibana ng akon milyon. Di lang So nagpadala siya sa kwarta. Amo nang example nga ikaw controlled sang money. O kung wala kaya control sa imo kwarta. Nakuha niyong point? Ang punto yung akon dire. Nga nagpa-control ka sa kwarta, hindi ikaw ang nag-control sa kwarta. Okay? So amo ina nga ang aton Ginoo, kung siya ang aton Dios, siya ang may control sa aton kabuhi. Siya naghatag sa aton sang guidance, sang direction kung paano tayo buhaton, paano ang true worship sa iya. So hambal ko sa inyo liwat, para emphasize ko lang, importante gid ang matutuod nga pagsamba, nga pagsimba, nga pag-worship. First, we have to have relationship gid anay, establish gid ang relationship sa aton Dios. Kay only through relationship makilala mo Ginoo. Kag kung makilala mo siya, kanami-nami gid sa Ginoo no. Bogin ayo ko sa akon masakit. Oh, sambahon ka Ginoo. Di ba? It is a response, an answer, an appreciation sa hinimo sang Ginoo sa imo. Do amo siguro pinakanami gid nga definition. Ang worship is an appreciation sa hinimo sang Ginoo sa imo kabuhi. Nakuha nyo?
Pinakanami nga appreciation. Siyempre, nakilala mo siya mo, ang iya kaayo. So, ibalik mo karon sa iyang kadayawan. Lord, kanami, gid sa imo. Kanami, gid. Ginasamba ta ka. So, amoy na. So, only God deserves our worship. Next, worship, ang pagsimba, is a Christian's way of life. Hindi mo na ma-separate. Just like, hindi mo ari mabuhat ko sang mga statement nga ibagon kung pag-thinking nyo, ang thought nyo. There is no separation of church and state. Grabe ang mga statement. Nga, biblical, wala na separate ang church and state. Sa Bible, sa time ni David. David is a prophet, is a priest, is a king, political. At the same time, priestly duty niya, wala na separar. Grabe, no? Hindi dapat pag-separate. Kaya ang being a king is secondary sa imong calling. As a priest, as a prophet. So dapat ang aton diri nga manog presidente ta, kung matutuod gid dapat wala separation. Ang separation lang kay ang church, ang simbahan as an organization nagapahilabot sa mga palisiya. Which is hindi dapat amo ang approach. Paano ko ginamin? Dapat ang approach amo sini. Ang church dapat nagatandog sa kabuhi sang king, sang presidente. Dapat ang church naga-influence sa kabuhi sang presidente, sa mga senador naton, sang congressman, sang mayor, gobernador. Influensyahon sila sa matarong nga pagkabuhi, matarong nga pagdumala, righteous nga governance. Amo pa hindi mo ma-separate dapat. Amo nang namin ko about the non-separation of church and state. Ginagaidan sang church ang person in the position of a president. Importante yung mga auto da kay ma-eleksyon to bla. Importante gid mayo yung pagpili nyo or else anom na mga katuig nga pag-antos. So importante gid pangayo gid sa Ginoo. Amoy nang liwaton ko para klaro lang basi ma-misquote to bla. Ang church should influence the position of the person in the position of a president, senator, sa political. So that ang tanan niya nga decision making is guided sang word, sa righteous living, righteous kwan. Nakuha niyong bot kasi ganon, nan, medyo dalom-dalom siya. So buong galing kay ang aton policy of separation. So wala kay labot sa akon niya. Simbahan, dra ka lang. Di kuya. So pag gusto ko di sa himuon ko, mga awat mo ko di, mamatay mo ko di, maano ko di, wala kay labot. Mayob na na. In fact, ang Bible naghatagid sa time ni David, nami gid nga example. No? Ara gid ang Dios nga nag-influence sa tanan niya nga mga palisi. Okay? So balik ta sa worship. That is true worship again, no? In the same way sa aton, ang pagsamba sa Ginoo. So tanan mo karon nga himuon as a form of worship i-offer mo sa Ginoo. Magwa ka dire Monday buwas, mabalik ka sa trabaho, Lord, i-offer ko ni ang pagtrabaho ko sa imo. Kung amoy nang imo attitude, mabudlay buhat sang hindi maayo. So like for example, daw alas 11 na, daw wala naman trabaho, ma-undertime ko na No? Damo na blang style. In fact, dapat alas 12 ka magwa. You should look for ways nga magtrabaho. Kaya ginaswelduhan ang imo time mo. Kung empleyado kita, ang aton nga time, ginaswelduhan, ginabakal sa aton employer, so dapat trabaho ta sang maayo. Hagi-offer sa Ginoo ang aton trabaho. Nakuha niyong buot kasi ngayon, that is worship. Ang imo nga paghambal is worship. So, iga-encompass, wala na compartmentalize ang aton kabuhi. Hindi siya separated. Nga magwa ka dire, ang worship is not just singing, kanta-kanta tadi, ano-ano tadi, lod-luhod ta, and not just that. But it is a lifestyle. Pagwa mo dire because your life, ang imo kabuhi, iyan na sang Diyos, iyan na sang Ginoo. So dapat every moment of it is worship. Nakuha niyo buot ko sa ganon.
So hindi mo ma-separate ang worship sa kabuhi sa Kristiyano. It should be a lifestyle. Kinabuhi, ginaya mga utod. Ano pa, mabudlay mga Kristiyano tuod. Mabudlay siya kung ikaw wala ka sa Ginoo. Kag wala ka kaintindi sa iyang ginatudlo. Okay. Dedicated to glorifying God. So dapat mo himuon tanan, ginaglorify mo, ginatagaan mo himaya ang aton Dios sa tanan naton nga ginabuhat, sa trabaho, sa aton nga paglagaw, sa pagtanan-tanan, na pag-relate sa isa kag isa. I-glorify mo ang Ginoo. Sa Psalm 100, nambal dira, 1-5, kung magsamba kita sa aton nga langit nun nga amay, pinaagi through Jesus Christ, ha? Pinaagi sa aton nga Ginoong Hesukristo, nag-experience kita fellowship and communion with Him. Nag-experience siya kita nangin isa kita sa aton Diyos. So amoy na ang worship, no? Worship, ang pagsamba is paano kita mag-meet sa aton Ginoo kag Diyos and to pagdayaw sa praise Him for His goodness, for His love sa iyang pagpilangga sa aton, iyang mercy, grace, wisdom, beauty, truth, holiness, compassion, might, so tanan-tanan na, and every other aspect of His character. So amoy na ang tutuod nga pag-worship. Sunod, we are transformed by worship, by pagsamba. Nagabag-o kita. Na-notice nyo, kung magkanta kita sa mga kalantaho nga maayo, no? Nga parte sa Ginoo, ang aton heart nagakwan, amot ko na experience nyo. Do ka mag-an, do ka aliwalas, no? Magkanta kita bala sa Ginoo. Kaya because ginatandog ka sa Ginoo, ang imong kasing-kasing ginatandog sa Ginoo, ga-experience siya kita sa iya gahom, iya power. Kang naga-close pag kita sa Ginoo. Makilala ta pagit siya, kag close, lapit kita sa Ginoo, nagapalapit kita sa iya. So naga-transform kita. May kusog na kita karon sa paghambal indi sa mga butang nga ginabawalan sa Ginoo. Liwaton ko na. Sa pagsamba, sa pag-worship sa Ginoo, ginatagaan niya kusog kita sa pag-say no to things, to people nga makaguba sa aton relasyon sa Ginoo. May mga butang bala mga utod nga hindi pleasing sa Ginoo. Kamo ginaya makasabat, especially mga kabataan, no? Ang masayt ko lang subong, kay last time to, nakakadto ko driyo, may jeep. Bo kabataan, grabe maghambal, mamuyayaw, bala maghambal. Daw na, kuha na akong dalunggan, no? Ini ka mga bata, pagani, grabe maghambal sa mga, no? So, careful lang kita sa kung anong nagagawa sa aton mga bibig, no? Hindi pagpanara ang inyo kaugalingon maghambal pamuyayaw. In fact, sugod subong, kung nagapamuyayaw ka, untate na. Untate, hindi na mamuyayaw ha. Ano na lang hambalon mo kung nakibot ka? Ano na lang? Salamat sa Diyos! Ano pagid? Galing ba, may kilala ko bla? Bao ka, abe, Christian gidya. Yan at nakadalas, nakadalinas. Sus, grabe, nagwa sa iya ba? Hindi ko na paghambal kay, although makadlaw ko mo, pero makadlaw ka na lang sa nagwa sa babayas, nakadalinas siya. So, dra mo mabalaan gali kung matutuod gida, mga utod. Training nga ang inyo ka, because worship can be trained, ma-teach siya aton. Kung anong gagawa sa bata, training nga aton ng baba, hindi na maghambal sang, hindi maayo. Okay, maklose na ta. Worship is a living testimony. Buhi nga pagtuo, buhi nga testimony. Testimony meaning you are a witness. Ikaw testigo ka. Buhi nga testigo. Sa aton ka buhi.
sang ano ang ginabuhat sang Ginoo sang Dios sa aton kabuhi. Okay? And it also makes God known to others and changes their lives too. Kabalo ko bala, maghambal ka gani nga, ay na siya, pastor na siya, ay na siya, believer na Kristiyano na siya. Tapos nakita ya ka, ay, Kristiyano mo na siya, nga nangawat na siya man. So sinong nahuyan? Mga utod, sinong nahuyan? Si Jesus Christ. Gani careful gid kita. Ay, no Kristiyano mo na siya, nga kutsukutsiro na siya man, kutsukutsira man. Careful lang gid ta. You are a living testimony. Buhi ka nga testigo sang Ginoo sa imong kabuhi. Nakuha niyong buot kasi ganoon? So careful lang ta sa aton. Bag-o ka na subong. Ari ka na sa light, sa kasanag. Gakabuhi ka sa kasanag, hindi magbalik sa kadulom. Okay? Sige. And in closing, ang focus ang aton nga pag concentration sa aton worship. No? Sa John 4 tong inbasa ko blakay na. The focus of our worship is our Lord Jesus Christ. Si Kristo Jesus. No other else. Wala na sang iban pa. Siya lang gid ang aton focus. Amen? Amen. Sige. Okay, ma-communion kita. Sige tungod subong, ikaduha nga si Domingo sang bulan, and kay balo man kita nga every kaduha nga Domingo sang bulan, naga-celebrate gid kita sang communion, no? So ano ining communion? Ang communion is just a symbolism, a reminder sa mga sakripisyo nga ginhimo sa aton Kristo Jesus, sa aton, sa kabuhi naton, sa kalibutan, sa tanan-tanan. Gina-remind kita nga ginpadugo niya ang iya lawas para lang sa aton kaluwasan. Nga ginhatag niya ang iyang kabuhi para sa aton. Nga sign of worship man, communion is also a sign of worship. Pagsamba, pagtuo sa Ginoo. Ano pa nga kinahanglan kita? Hambal gani sa Bible, do this as often as you can. Himuan nyo. Kung permi, mas maayo. For me, it is a supernatural transaction. No? May supernatural nga katabo. No? By faith gihapon ha, hindi gid na madula sa aton ang pagtuo, ang faith. So every time we partake of communion, we believe. We take part. Hambal gani nila cup of thanksgiving. Ini kuno ang dugo. Cup of thanksgiving. Kapasalamat kita sa iya. Kita isa kalawas. We are one body. Isa kita kalawas ni Kristo Jesus. So amoy na nga kinanglan magpartake kita communion. Sige, magduko kita kag magpamalandong. Amay salamat gid Ginoo nga sang gabi nga ikaw ginluiban. Nagkuha ka sang tinapay. Gintunga mo ini kag ginhatag sa imo mga disipulo, mga friends nga nagahambal. Kuhaan ninyo ini kag kauna. Kay ini ang akon lawas nga igapatugyan tungod lang gid sa inyo. Himua inyo ini sa akon handumanan. Kauna ninyo ang tinapay. Pagkatapos ito, ginkuha niya ang kupa. Ang kupa nga may unod nga bino, nga nagasimbolize ang iya dugo. Pag naghambal siya, this is, amo ining akon kupa sa akon dugo. Dugo nga ipagaula, kag ipagatugyan tungod sa inyo, sa kapatawaran sa mga sala. Past, present, future sins. Iniman among
limpyo sang tanan ninyo nga kasalanan kung nagabaton ka. Kag kung limpyo ka na, magapuyo na sa imong Dios ang balaan nga espiritu. Salamat gid Ginoo sang imo dugo sa amon kabuhi. Imnan niyo ini sa at kapatawaran sa mga sala. Imno naton. Amay sa langit, salamat gid Ginoo kay ikaw ang labing dako, labing mataas nga Dios sa amon kabuhi. Wala na sang iban Ginoo. Kag ginaalay namon sa imo ang amon kabuhi. Ginahatag na namon sa imo all that we are. Bugos namon nga kaugalingon para lang gid sa imo, Lord. Salamat gid Ginoo. In Jesus name we pray. Amen. Good morning. Ang aga sa tanan, subong matag kita sa aton nga ikapulo kag halad, aton tithes and offering. Basahon ko sa Malakay 3 verse 10. Dalha ang tanan ninyo nga ikapulo sa akong templo. Agod may madamo nga pagkaon sa akong balay. Tilawin ninyo ako, kag makita ninyo nga ako nabrihan, ang mga bintana sa langit, kag iula ko sa inyo sing bugana, ang tanan nga maayo nga mga butang. Kung tumanon nato ng pulong sang Ginoo, ang Ginoo gid ang maghimuno sang tanan nato nga kinanglanon. Kag hindi kita mawadan kag makulangan sang maayo nga mga butang. Magadako kita kag magpangamuyo. Amay namon sa langit, ginadayaw ka namon. Salamat sang imo nga pulong. Salamat sa siningation nga makatag kami sang amon ikapulo kag halad. Ginoo, ikaw gin magpakamayo sini kag abay nga i-bless mo ang tagsa-tagsa sa ila paghatag. Ginoo, gyatog yan namon sa imo amon kabuhi kay kun wala ka, wala gid kami sing mahimo. Kabay pa nga imo kami proteksyonan, tagaan mo kami sang kusog kag kabakod, maayong lawas ka pangunahuna. Ginabalik namon sa imo ang tanan kadayawan. Sa ngalan ni Jesus, ang amon Ginoo kag manluluwas. Amen. Kung handa na kamo, pwede na kamo katindog. Kag magpalapit sa aton giving basket. Madamo nga salamat. Magatindog kita. But before kita magbinediksyon, no, ang mga laki nga ari di subong may ara kita sang life group after pagkatapos ang ining panimbaon, no, under kay Pastor Winston. So amo na daso na after no, tapos ang ining panimbaon may ara kamo da sang panyaga dira. So ito ang aton nga mga ulo kag itaas ta ang aton nga mod sa pagbaton sang benediksyon. Amay namon, salamat gid sa ining tion, salamat gid sa imong mensahe, ang matudtuod nga pagsimba simo, ang pagsimba sa espiritu kag sa kamatuoran. So Lord, i-bless Lord ang imong katawhan nga ari diri, ang mga katawhan nimo nga mga nagasimba diri, proteksyon ni sila sa mga balatian. Kag kung may mga masakit man sila mo, ayuha sila Lord paagi sa imo dugo, Ginoo. Kay ang imo dugo makapaayo sa tanan namon nga mga balatian, ini kag salamat sa ini nga communion nga nakadumdum kami nga ang amon mga sala napatawad na. Bisan ano pa kadako ang amon sala kay tungod ang imo gugma, kay tungod ang imo nga dugo sarang ini nga magtabon nga maghugas ang amon mga sala. So Lord, salamat Ginoo sa ini nga panimbaon, ini imo lang gid grasya, hindi gid kami
gintuga kami para magsimba sa imo lang. So Lord, we entrust everything to you. Ginasalig ininamon tanan, gapati kami nga ikaw maga-provide sa mga kinahanglanon sa mga namon diri subong. Ikaw ang maayo nga amay nga kabalo maghatag sang maayo nga mga butang sa iya nga mga kaanakan. So Lord, we entrust everything to you. Ginaampo ininamon tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen kag amen. Madamo nga salamat, Pastor Gary. Kag madamo nga salamat sa inyo tanan. Sa tanan nga nag-ugyon, nga ari dire. Kag through virtual platform. Blessed Sunday sa inyo tanan. Hallelujah. Uy ko igatugyan, ikaw lang kinahanglan. Kung magtawag imo pamatian, sa kalisod ikaw dangpan, unahon ka kinahanglan. Kapaubos ako sa imo lang. Ikaw ang dalan, kabuhi ko sa imo itugyan. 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 Have a blessed Sunday. Have a great week ahead.